ka-stressful sa mga balita, iyari mapabalo na mo sa inyong pang good vibes sining nga weekend. Mahilig ka bala magpasabaw? Nakaibalo ka mo bala nga diri sa Bacolod? Mayara sa bago nga. Pwede nyo makanansang lome, kag mayara man sang mami. May pasyopaw, may padimsum pa, inatanan-tanan sa isa lang kalugar. Ini ang katuan tabwas. Mapasabaw kita sa tripping ni Roming at 8 a.m. Samtang, ginasaulog naman sang RU Foundry and Machine Shop Corporation ng ilay ka 52nd anniversary. Kadungan sini, ang isa ka pag-turnover sang isa naman ka two-wheel tractor naging disenyo sa mga estudyante sa TUP sa mga mangunguma sa Baguio City. Ang ining mga istorya sa Sunday naman sa Are You Agreeable?